Sa number 9, 17th Organic Farmers Festival ang nagsugod na amuman ang second Terra Madre Visayas. Formal na ginbuksan kay nasangagang 17th Organic Farmers Festival kag second Terra Madre Visayas. Hindi lamang ininagatuyo nga masalida ang mga organic products sa mga mangunguma kag pagkaon sa katapos ang slow food movement. Tinutuyo sa sining kahiwatan nga padamuon pagid ang nagadamo na nga daan nga mga mangunguma nga nagasulod sa organic farming kag nagapreserve sang sinang-una nga mga pamaagi sa pagpreparar kag pagluto sa pagkaon pinaagi sa slow food movement. Ini para mapangapinan man ang palibot kag kadutaan sa kahalitan nga dala sa mga kemikal, pati na ang pagpasiguro nga matilo kag safe ang pagkaon nga ginaserve sa tagsa ka mga pamilya. Magluwas sa mga booth sa kada organisasyon, LGU kag grupo sa mga mangunguma nga nagabaligya sa ilang mga produkto, may mga talks, seminars kag workshops nga para madugangan pagid ang ihibalo sa mga mangunguma kag mga yara sa food industry. May mga nagpasakop man nga mga taga-iban pa nga mga probinsya sa isa ka semana nga selebrasyon. The core idea of what we eat makes us who or what we are, brings us back to the quality of the food we consume. We are what we eat, as they say. And I believe that prevention and eating healthy will really make us live much longer lives. Our natural resources are finite and are being depleted at an alarming rate. In this context, organic farming and the slow food movement holds immense significance. These initiatives not only promote sustainable agricultural practices, but also champion the preservation of biodiversity and the health of our communities.